Iyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang Aksyon Radio Philippine, Standard Time alas 6:10 sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka 5 katuig nga batang lalaki sa sunog nga nagluntad kinasangaga sa may Puro Sigay, Barangay 2 sa syudad sa Bacolod. Ang biktima ging kilala kay Rainiel Makapagal nagapuyo sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Platenya, nagsugod ang kalayon sa puloy-an ni Belinda Cuadra nga naglaton pa sa puloy-an. Nanday Shirley Sugilyon, Vemi Canlas kag Jose Bonza Sr. Sa mga sunog nasapuan patay ang 5 katuig nga bata sa ikaduha nga panalgan sa puloy-an ni Cuadra. Ang bangkay sang biktima ang nahaya sa karon sa Abbey Funeral Parlor. Nga balay, pag-involved to sa isa ka balay nga two-story nga na total damage. May 3 ka partial, and then we have 1 casualty, 5 years old siya. Dabatian si Bacolod City Fire Marshal Publio Platenya. Patay man sang masapuan ang 5 katuig nga bata nga babae sa kilid sang suba sa barangay Miranda, Banwa sang Pontevedra, las 9 sang gabi sang Miyerkules. Ang biktima isa ka kinder student kag gintawag lang sa ngalan nga alias May, kag ikaduha sa 3 ka mag-utod nga lunsay mga babaye. Sunod sa lolo sang biktima, tiya man lang ang may kahimuan sang krimen bangod siya ang katapusan nga upod sang bata. Launa sa Miyerkules ang hapon sang ginhagad sang tiya ang biktima nga magkadto sa suba nga tunga sa kilometrong kalayoon sa ilang nga puloy-an. Paglabot sa lasay sang hapon ginpangita na nila ini kag mga las 9 na sang gabi sang nasapuan. Nagbulig man pangita ang sospetsado upod sa pamilya kag mga barangay opisyal. Base sa investigasyon ni Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sang Pontevedra PNP, ang biktimang napatay sa kuga kag lumos. Nakitaan man sang medical legal officer nga may pilas ang kinatao sang biktima bangod sa pagsulod sang matig-ang nga bagay. Ang sospetsadong gilayon nga nadakpan mismo sina nga gabi kag ginprepara na ang kaso homicide in relation to Republic Act 7610. There was a sexual abuse because pag-checking po ng kanyang private organ, there was a severe laceration. Other findings of the medical legal was meron pong mga nakitang multiple abrasion on his right neck, her abdomen, sa anterior chest niya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Ron Darrell Nigos.
Angot sa mga balita, gidakos ang suspect nga tiya nga gintawag nga sa alias Hinday nga iya ginpatay ang hinablos ni bagi sa pagkuga kag ginlumsan pa sa suba. Ginubahan niya ini sang pangidalom nga panapton kag isulod ang tuno sa kinatawos ng biktima agod patalangon ang pamilya kag pulis nga ginhimuslan na ang biktima. Sunod sa tiya, nagbalos lamang siya sa bata bangod masami siya nga ginaaway sang biktima ag wala ginasaway sa mga ginikanan. Dugang pa sang suspect wala siya nakabatsyag sang kaluoy sang ginpatay niya ang iya hinablosa bangod sa kaakig. Nagpangayo siya sang patawad sa biktima sa iyang ginhimo. Nangayo man ang suspect sang patawad sa mga ginikanan sang biktima ag kampante pa ini sa pagsiling nga natagan sang hustisya ang kamatayon sang biktima. Sa iban pa nga balita lokal, natala na nga aprobahan ni Gobernador Eugenio Aksyon ang plano nga pagdugang sang bed capacity sa apat ka mga district hospital sa Negros Occidental. Sunod kay Hospital Operations Department Head Dr. Leonardo Eusebio, ini nga plano ang una nga ipresentar sa pagsinapol sa Provincial Health Board antes aprobahan kag talakayan sa sesyon sang sangguniang panlalawigan. Ang mga hospital among Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay nga himuon 500 bed capacity, 300 bed capacity naman ang Cadiz District Hospital sa syudad sang Cadiz, kag Lorenzo D. Zayco District Hospital sa syudad sang Cabancalan, pati na ang Valladolid District Hospital sa Banwa sang Valladolid nga himuon 200 bed capacity. Sunod kay Eusebio, dugangan man ang pasilidad kag personnel sang sining mga hospital paagi sa pondo sang Department of Health sa idalom sang Universal Healthcare Law. Nagasalig naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi na masulit pa ang procedural lapses sa gobyerno probensyal sa paghatag sang bonus sa mga empleyado sa idalom sang ila administrasyon ni Governor Eugenio Jose Lacson. Ining reaksyon ni Ferrer sa natabo nga disallowance sa extra year-end bonuses sa mga empleyado sang Kapitolyo sa atong 2015 kag 2016. Nagapati si Ferrer nga kulang lamang ang mga napresentar nga dokumento sang gobyerno probensyal kabang dalan nga ini ang gindisallow sang Commission on Audit o CONCOA. Nagligad nga bulan, nag-file sang appeal memorandum sa COA Regional Office ang Provincial Legal Office samtang ginasikaso pa ang pagsumetel sa iban pa nga mga dokumento agod ma-justify ang paghatag sang mga bonus. Sa atong 2015, 30,000 pesos nga bonus ang ginhatag sa kada empleyado sang Kapitolyo hag 35,000 pesos naman sa atong 2016. Sa katapusan nga balita lokal, nag-umpisa na subong nga semana sa pagtukod sang kiosko ang mga nagabaligya sang palupok sa firecracker zone sa likod sang Pope John Paul Tower Reclamation Area sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, pamuno sang Task Force Paputok 2019, naglambot sa 71 ka firecracker vendors ang nagproseso sang ilang special permit sa pagbaligya sang palupok. Ginpatag ni Pineda ang mga firecracker vendors ang una nga nagpaaproba sang ilang mga dokumento sa Provincial Civil Security Unit antes paaprubahan sa region. Sunod pa kay Pineda, gina-require man ang mga firecracker vendors nga magpahamtang sang fire extinguisher kag no testing kag no smoking signs. Target sang otoridad nga ma-issue permit to retail sang palupok sa mabot nga Disyembre 15. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:16. Detalye sa mga balita nasyonal. Pagkatapos, gilamang sini. Kamot ng kamot ng kamot.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:22 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Handa si House Speaker Alan Peter Cayetano nga magatubang sa investigasyon hangot sa mga problema sa pag-host sang Pilipinas sang 30th Southeast Asian Games. Ginpahayag ni Cayetano si Saka pamulong-pulong nga hindi ini magpanago kag siya mismo ang magatubang sa Senado kag Ombudsman. Si Cayetano nagapungko sa karon bilang chairman sang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o FISCOG, ang nagsiling man nga handa may ning nga
magpaidalom sa lie detector test para pamatud-an nga hindi iniimbolbado sa anuman nga korupsyon sa SEA Games. Nanindugan si Cayetano nga Miss 5 wala sila sang may nakuha sa preparasyon sang kompetisyon. Una na nga nagpanawagan si Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan ang aligasyon nga may korupsyon kag incompetence sa SEA Games. Si Cayetano ang running mate ni Duterte sadtong Mayo tuig 2016 nga eleksyon. Ginaduso naman sa Malacanang nga matagaan sang 50% discount ang mga estudyante nga luyag magtanaw sa 30th Southeast Asian Games nga patigayunon sa Pilipinas. Sabat inising palasyo sa panawagan ni Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentevella nga himuon libre ang ticket sa SEA Games. Sunog kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, posible naman magbayad sang regular price ang mayara sang trabaho o kun income. Naintindihan naman sang palasyo kung luyag sang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee nga magpabayad sang ticket. Sunog kay Panelo, kinahanglan nila sang kwarta para sa maintenance kag naibaluan nga balor 12,000 pesos ang Patron A nga ticket sa opening ceremony sa SEA Games sa Sabado, samtang 1,000 naman ang general admission. Sa mga regular nga hinampang, 2,050 pesos ang ticket. Sa iban nga balita nasyonal, gintuge na sa palasyo sa Malacanang sa Department of National Defense o DND kag National Intelligence Coordinating Agency o NICA ang paghatag solusyon sa kabalakas ang publiko nga kontrolado na sang China ang National Grid Corporation of the Philippines matapos makakuha ang 40% share. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, angot na sa national security ang nasambit nga issue rason nga ang DND kag NICA na ang dapat nga maghatag sang aksyon. Sunod kay Panelo, wala pa sang mando si Presidente Rodrigo Duterte nga magpatigayon sa investigasyon kag pamatian sang Presidente ang mga pahayag sa mga security officials. Una dirigin pahayag ni NGCP President kag CEO Anthony Almeida nga wala na sang dapat ikabalaka ang publiko bangod bisan nga nakuha sang China ang 40% share sa NGCP. Nagasarbi lamang sila bilang technical advisor. Sa katapusan nga balita national, nanindugan si Presidential Spokesman Salvador Panelo nga wala sang may ginatago si Presidente Rodrigo Duterte kay Vice President Leni Robredo nga iya ginpahalin tinalikdan nga semana bilang leader sang kampanya kontra droga. Una ginpahayag ni Robredo kung anong ginakulbaan ni Duterte sa iya na diskubrihan sa sulod sang 18 dias nga pagpungko bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Sunog kay Panelo, ginpasulod si Robredo sa ICAD para makitaan sini nga wala sang may ginatago sa iya. Ginpaling ni Duterte sa Robredo sa ICAD bangod wala ini sang salig sa iya kag napaslawan ang Vice Presidente nga magpresentar sang drug plan kag ang pagsapol man sini sa mga opisyal sang United Nations nga mayara na sang prejudgment sa war on drugs. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:25. Hugali ang pag-inom sa TTX 500. Bangon ng TTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanabo sa glucose, vaccine nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Adlaw ang ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lang www.kalusuganyan.ph or pwede man magbisita sa Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa balita international sports kag entertainment pagkatapos gilamang sini.
namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo. Sa aksyon! Sa detalye na sa Balita International, arestadong duha ka persona sa Netherlands matapos nibiluan nga nagaplano sa isa ka pagpangatake sa Christmas kag New Year kundi magagamit sang suicide bomb vest kag one bomb. Nanginbasehan sang Anti-Terror Special Intervention Service ang pag-aresto sa ila duha bangod sa impormasyon gikan sa Security Service Aid nga may nagaplano sang jihadist attack. Hungod man nga wala giningadlan ang duha nga ginapatihan residente sang Zoetermeer, bulubanta tunga sa oras ang kalayoon gikan sa hag nga lugar kundiin ang headquarters sang Security Service. Ang 34 anyos nga sospetsadong ginapatihan isa ka Iranian, samtang ang 20 anyos naman ang isa ka Dutch nga may Iranian connections. Una sa balita, una sa aksyon! Dahil sa tanaban nga sports balita, nakasulod ang polo team sa Pilipinas sa medal rounds ng 30th Southeast Asian Games. Sunod sa Philippine Sports Commission ako na PSC, ginluto sa Pilipinas ang Indonesia sa hampang agin patigayon sa Inigo Zobel Polo Facility sa Calatagan, Batangas.
Dagdag ang Philippine polo team sa score nga 6 to 4.5. Bangod sa kadalagaan ng Pilipinas ang may tsansa nga makakuha sang medalya sa SEA Games. Sa iban nga balita sa sports, nakakuha ang Philippine SAG-1 Dragon Boat team sa duwa ka overall championships. Ag-anom ka gold medal sa 5th Guam Thanksgiving Day Dragon Boat Festival sa Guam, USA. Gindominar sang Philippine team ang 200 kag 400 meter events sang duwa ka adlaw nga kompetisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato naman nga balita entertainment, nalambot na sang singer nga si Ronnie Liang ang iya handom nga mangin isa ka piloto. Sa atong Martes, ginpatigan ang first solo flight sang singer sa APG International Aviation Academy sa Subic. Matapos makabaton sang pin, ginselebrar sang singer ang iya achievement pagi sa pagbubo sang tubig sa iya sininga ulo. Suno kay Liang, luyag niya nga mangin ehemplo sa mga kabataan nga bisan anuman ang estado sang ila kabuhi sa karon, kinahanglan nila maghimakas agod malambot ang ila sini nga handom. Si Liang ang nag-umpisa sang iya lesson Desyembre nagligad nga tuig kag nakakompleto na sang 30 hours of flying time. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:36. Kag inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Nobyembre 28 tuig 2019. Mga ka-aksyon, 27 days to go before Christmas Day kag 34 days before New Year's Day. Kami inyo mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.